Duha ka separadong robbery hold-up nagluntad sa Banwasang Dingle. Isa sa tatlo ka mga suspetsado gintiro patay sang nagalagas nga pulis sang nagpalagyo sa checkpoint. Nakatutok Josel Huesca. Nagapalangurog sa gihapon si Manang Hildatag sa makitang taytay sa diin ginhold up sila ni alias Lina kahapon sang aga sa barangay Kamambugan, Dingle, Iloilo. 1,500 pesos kag cellphone ang nakuha sa iya samtang 300 pesos kag cellphone ang nakuha kay Lina Mugas. Manog pauli ang duha halin sa matayan sang ginhold up sang tatlo ka suspect nga nakamotorsiklo. Nagambal ya driver man na ano pa dulog nyo, pinisingan nyo dun. Nagambal ako pa pinisingon kami nga duwa. Ang kinulbaan ako, amo tuya nga nagdalagan ako eh. Napulo lang ka minutos ang nagligad ginhold up pagid sa mga suspect si Tita Fuentes sa Tabugon, Dingle. Gintaba ng 500 pesos nga kwarta. Tungod alerto ang mga pulis may nakabantay na nga trupa sa lugar. Pagsita sa tatlo sa checkpoint, nagtuyo nga magpalagyo. Ginapa-stop nila ang tatlo ka laki na nakasakay sa isa ka motor. Then imbis na magpundo sila, pinabilisan pa nila yung takbo nila, then pinaputukan nila ang tropa natin. That's why na gumanti na ng putok ang personnel natin. Gani natiruhan ang isa nga ginkilala kay Dominic Frisas, 22 anyos, sang Rizal Ilawod, Kalinog. Nagwa sa investigasyon sang IPPO kag Dingle PNP nga miyembro sang robbery group ang napatay. Galing sila ng Kalinog, Lambunaw, Pasig. Yan sila ang ano nila. This is in the product of gang before. That is why pinapalakas nga natin. Hindi pa matumod tubtob subong kon bala upod ni Frisa Sanday Juan Ligo kag Ron Libuna sang nagpang-hold up. Ina-validate pa natin. However, meron man tayong mga nakolekta ng mga details na malapit na natin na ma-identify. Ginkumpirma ni Manang Hilda nga ang napatay nga si Frisas ang isa sa tatlo nga nag-hold up sa ila. Amo gito ang nagtuto kanakon ka speak sa dughan pa. Upod kay Cirilo Rindoque, Josel Huesca, 1 Western Visayas.